Okay no? Latest chika. Trending naman sa buong ang statement ni A.G. Raval. Na naghambal si Aljur. Isa ka puro. Kag mabuot. Kag siya, wala sang may ginatapakan nga iban nga tawo. Kadamo sang nag-pick up. Kadamo sang negative comments. Magpasalamat ka mo kay AJ. Kaging kuha niya ang spotlight kay Paulo kag kay Yen. Isubong, sila naman ang bida. Pero antis na itong pag-istorya. Ang latest chika, syempre, manamyaw anay. Mga taga-Lebanon, may adlaw sa inyo. Tani ka mo naman ang ara sa mayo kayong tangkag. Madaming salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadang yung pagsuporta sa akong yung mga videos. Halong gid kamo dira. Kung ako kay Kylie Padilla, pamanahon ko si Jeric Rabal para ako ang mangin madrasta nila kag paiyawan ko sila. Diba la? Daw mo na perming istorya sa mga pelikula. Pero sa matutod lang istorya, seryoso nga istorya. Gani ko ready na kamo. Pungko plasta pamati. Istoryahan ta. Una, hindi buot silingon nga estable ng imong career. Hindi inarason para bayaan ka. Ikaduha, beskan kamo may mga kabataan na damo kamo sa mga bata, hindi na rason para hindi ka pagbayaan. Ikatatlo, beskan ano kadugay sang inyong relasyon. Hindi inarason para hindi ikaw pagbayaan. Ikaapat, beskan duha kamo itsuraan. Gwapo kamo kagwapa. Hindi inarason para hindi man ikaw gyapon pagbayaan. Ikalima, ang inyong pamilya close sa isa kag isa. Hindi man nagyapon tsaktong rason para hindi ikaw pagbayaan. Ikaanom, biskan may mga joint accounts kamo, may mga negosyo, nagpatindog kamo sang balay, hindi man nagyapon rason para hindi ikaw pagbayaan. Ikapito, beskan adlaw-adlaw gina-post ikaw sa social media. Hindi nabot silingon nga hindi ikaw pagbayaan. Ikawalo, beskan din kasal ka mo sa pinakasagrado nga simbahan. Pinakabonggang resepsyon. Mahal-mahal ang yung gasto sa inyong nga kasal. Hindi na rason para hindi ikaw pagbayaan. Amo lang ina. Amo na ginahambal nila nga you cannot keep a man. Kayang tako, matiner kung gusto yagid mag-upod sa imo. Mentras tanto. Pero kung hindi, wala tasang may mahimo. Kaya nun mo na gid lang. Kaya kung bayaan ka gid ya. Gani para sa aton. Kahit hindi man niya kita mga artista. Gwapa lang gintaya. Bogtaw. Untat makisawsaw sang chismis. Bangon aga pa. Magbaka-baka sang obra. Magpangita sang kwarta. Para may kalanunon taya.